Ano ang dengue? Ang dengue isa kabalatian nga tugas ng kagat sa lamok. Ano-ano ang mga sintomas niya? Sakit sa tiyan kag pagsuka, maitom nga kolor sa biko. Mataas sa bilanan sa sulod duwa sa 7 ka adlaw, palalakit sang likod sa mata. Pagdugo sa ilong pagkatapos ng hilanat, nabulayan maginhawa, pagpaghina, rashes, kag palanakit sang kasukasuan. Kung makabatsyag sa ini ng mga sintoma, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit ng health center. Tanan kita magbuligay sa pagtapna sang dengue. Tandaan, kung wala lamok, wala sang dengue. Ano ang 5S kontra dengue? Ang una nga S, search and destroy. Pangitaon kagubon ang posibleng nga balayan sang lamok. Kaduha, self-protection measure. Magsuksok sing largo, long sleeve o kon medyas nga malaba para hindi kita makagat sing lamok. Maggamit sang insect o kon mosquito repellent. Ikatatlo, seek early consultation. Kung ikaw o kung ang imo nga pamilya ang maka-eksperyensya sing sintomas dala sang dengue, pareho sang hilanat, sakit sang ulo, rashes, o kung pagsuka, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center. Ikaapat nga S, support fogging in outbreak areas. Suportahan ang fogging sa mga lugar nga damo sing kaso sang dengue. Ikalima nga S, sustained hydration. Sigihon ang pag-inom sang oral rehydrating solution suno sa abiso sang imo doktor. Gani mag 5S na kontra dengue. Mensahe gikan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Yari ang pila ka mga panungtong ang nga makalitaw sa fake news o pansala, mabalita at impormasyon. Una, i-verify gid ang ginalikan sa impormasyon, hindi girayon magpati sa mga hindi masaligan ng mga sources. Ikadua, ikawan man ang pag-share sa mga makadulutan na impormasyon nga makahatag kapugman kag kabalaka sa kadamhan. Mga alerto sa tanan nga tion, ilabi na gid sa mga impormasyon nga ato na bato. I-follow man ang mga official Facebook pages sa inyong kapulisan agon nga maging updated sa mga masaligan nga impormasyon. Ibaluon ang mga hotline numbers sa pinakamalapit na police station sa inyong lugar agon makapadangan sa impormasyon kung kinahanglan. Nga pahanungtong kinadulog sa inyo sa Iloilo Police Regional Office, The Hope kung kailo po Caps. Ano bala ang dapat nato himuon aron hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-internet ron ang mga nagapadala sang mensahe gikan sa hindi mo kakilala nga mga individual, text man o kon chat sa imo social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa kalihip mo ng masaligan ng mga online shopping applications. Likawan na magpadala ng kwarta, pinaagi sa mga online remittance kag online banking, ilabi na gid sa mga dalatko nga kantidad. Likawan man ang mag-post sa social media sa imo mangdan agud mapalayo sa mga potential target sa mga online scammer. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi gid magsalig dilayon. Apak, kung ikaw ang nabiktima na sa mga online scammer, hindi magkahuya ang magbisita sa pinakamalapit na police station para sa nagkakainggong aksyon. Tagod, nga hindi na matugangan pa ang ila manging biktima. Tandaan, wala sang manuginto kung wala sang nagkakainto. Ini nga pahanungtong ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Pops. Oh my God, our most gracious Father, we the Ilonggo Cops come before you today
to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning! Welcome na naman mga kaabyanan sa itong sining programa na Martes nga adlaw. Of course, no, naka-tie up kita mga kaabyanan sa DYIS 106.7 Radyo Ogyon Santa Barbara. Pasalamat kita no sa Chief Executive Officer sa Radyo Ogyon mga kabinan. Of course no, Doc Dennis Superficial. Ano sa atong nga station manager kay Sir Kaugyon no, Buboy Socaldito. Ma'am Zoila Cordero no, kag sa tanan nga katapo sa Radyo Ogyon Santa Barbara mga kabinan 106.7 FM. Subuman sa atong nga world class technician kay Kaugyon Genesis de Mihilio. Sa subong mga aga mga kabiyanan, mo kita sa pag-istoryahan sa ngalan sa aton sining Deputy Regional Director for Operations, at the same time no ang aton sining current officer in charge sa Iloilo Police Provincial Office, other than Police Colonel Roland Vallejo Bulalakaw. Sa ngalan man sa aton sining Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Taray na naman kita no, kaupo ninyo sa subungaga sa kaures naman naton nga pag-ilistoryahan na ito isa mga proyekto, inisyatibo no, kag mga nagapanguna talalupang doon nga mga balita kag accomplishment ang inyo sining mga Ilonggo Cups mga kabinan sa aton sining technical side, aton sining world class technician, Jack of all trade, master of none, especially sa mga inyo may mga guba, mga gadgets nyo, mga computer nyo mga cellphone nyo, mga po ganang iya sining 40 no, hindi 50 iya sining expertise. Staff Sergeant Christopher Topi Dignadise. Ako namin yung kabalikat angkor sa Subungaga, Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Mga
kabinan na blessed Tuesday morning sa tanan-tanan naton dira nga mga kauturan. Kag subong gali no mga kabinan, pista. Dagali subong no sa Banwa sang ukon sa tindasang Santa Barbara. Ano kung gusto niyo dira nga makabakal sa mga preska nga mga ulutanon. Mga katropa naton dira no kadto na mo dira no mga livestock like mga manok no kun mga kanding dira no kadto mo dira sa may Banwa Santa Barbara kag mga preska dira nga mga isda, karne, baboy, baka, karbaw no? Basta adlaw nga tinda ya damo niya discount no barato kag preska pa no ang aton dira nga mga kalanon dira nga mga consumers no especially sa mga nagatipid-tipid no lain gid nga adlaw sang tinda pagkadto kita sa tindahan no compare sa mga normal days nga do medyo mahal-mahal no kun adlaw nga tinda damo ayo mo tindat lad no ayo mataken sa subong aga mga kabiyanan no sa tanan nga nagasilibrar no sang ila sini nga kadlawan sa subong adlaw. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sa tanan dira nga nagasilibrar sa ilang kadlawan sa subong adlaw. No, happy birthday guys. Kaya nga madamo pagid ka mga birthday pagid no nga ma-experience. Aton sinitag sa ka mga kabuhi no bata matambok maniwang mga kabenan halungan gid ang aton sining nga ikaayong lawas. It's because life is precious. Wala sang kun ano nga bagay or ano nga butang ang mabakal no sang kabuhi. Mabakal sang kabuhi mga kabenan kundi muna nga bilidhon no kag dapat naton nga no. Abi ko na dula-dula aton nga bedaw. Naka-slip lang siguro. Ano lang aton sining nga kabuhi bilidon so dapat ginaton nga halungan mga kabenan. Mo na gani no kung kamo dira may mga birthday greetings, anniversary greetings dira mga kabenan. Comment lang kamo no sa aton sining nga comment section. Happy birthday aton din nga tamyawon mga kabenan. to you. So tamyaw taman no ang aton sining gwapahon. Admin PNCO na to no mga kabenan. Sining nga Provincial Community Affairs Development Unit. Si Ma'am Police Senior Master Sergeant Glyza Arellano. Ma'am, good morning, good morning. Nagbisita kita sa aton sa subong aga. Happy birthday to you. By the way, no, pangape kita. Happy birthday Kanami isang kape basta mainit-init pa. to you. So, muna always naton na mga kabenan paibalo sa inyo no. Kasi ang kabuhi naton is tama gid ka importante no. Kay bilan mo once nga patay na kita. Once nga bayaan na nato ni ang kalibutan mga kabenan. Day to you. Happy birthday. Wala gid kita sang ano mga kabenan. Happy birthday. Wala gid kita sang balikan na no kay tapos na no. Life ends no sa draya no sa aton sini nga kalibutanon nga lawas no. At the time ng mga tubang kita sa aton sini nga malang makako no sa aton sini nga ginabuhat no diri sa tuta mga kabenan no To you. ano bala no ang aton sini nga mga ginhimo To you. kapag serbisyo no kag pag dayaw no sa aton sini mahal nga makako mga kabenan. Ano samtang buhi may tsansa. Accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior mga kabenan. Dula-dula sa dayon no. Okay mga kabenan, so always nato no nga panumdumon gid no at yesterday is history no tapos na ina. So we don't live on that mga kabenan. We need to move on. Tomorrow is mystery, so hindi nato na pagpalibugan Ginoo na bala na para buwas no importante tugyan naton sa aton sini nga kabuhi. And today no the most important the present no it is a gift sa aton mga kabenan.
Hindi kita magkalipat. Padawi sa subong adlaw. Kapag-greet gid ang aton sining Provincial Community Affairs and Development Unit headed by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok. Nagang bugos nga Iloilo Police Provincial Office. Nakatamyaw gid no sa aton dira nga. Oh, dali lang ang birthday song gali naton mga kabinan. So, happy birthday gid no Police Staff Sergeant Ayan Sumagaysay. Did you know no kung sino ni si Police Staff Sergeant Ayan Sumagaysay? Ang gintig uluhan nga The Muscle Man. Happy birthday. Ano mga kabyanan? Birthday to you. Lagin sa mga public figure. Wow. Di pala na to, no? Ang family ni Sir Ayan Sumagaysay, mga kabyanan, ang nag-donate, no? Of course, no? Sa aton daring duta, no? Dari sa Iloilo Police Provincial Office, particularly ang natindugan sa aton sininga Provincial Headquarters. To you. Which is nga dako gin nga bulig sa aton sininga Philippine National Police. Happy birthday. Happy birthday gid no Sir Ayan Sumagaysay, Police Staff Sergeant Ayan Sumagaysay. Nag-celebrar sa subong sa iyang ika 23rd birthday. So bata-bata pa ni si Sir Ayan mga kabinan. Kaliwat na ang imo sining IPPO family nagatamyaw gid sa imo sang isa ka binungahon nga tuig gid para sa imo. Blessings gid kaga kabay pangati madamo pagid nga mga birthday no ang sini nga maangkon no Sir Ryan. Happy birthday. Sir Ayan I mean. Birthday to Enjoy your special day. Laban-laban do dako gini pilayan ka baboy kag baka kag garbaw ni nga tumbahon ta karon. Mananaw sa liwat Sir Ayan no. Happy birthday again. Okay, sa subong nga mga tinuon mga kabinan sa inyo dira nga mga greetings no. Comment lang mo sa aton nga comment section mga kabinan kay aton gid na nga pagabasahon, pagatamyawon, especially kung inyo dira nga mga mensahe ang para gid sa inyo dira nga mga loved ones no, families, friends and relatives naton mga kabinan. So, nagapasalamat man kita no sa Chief Executive Officer sang DYQ 88.7 K5 News FM Philippines, serbisyong may puso. Nang sa sinibra no, isa ka state of the art studio. Ginatag no sang isa ka philanthropist no, of course no si Chief Executive Officer man sa Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center no other than Dr. Ramil Uy. No, thank you so much gid no sa pag bulig no sa aton sining Iloilo Police Provincial Office para gid sa aton sining mga pumuluyo man no nga makawaragwag kita, makabantala kita mga kabinan sang mga nagapanguna, nagabaga kag mga talulopang don nga balita subong man sa mga proyekto kag inisyatibo sang inyo sining mga Ilonggo Cup. Thank you so much gid Sir Ramil. And of course mga kabinan no sa subong man nga aga Natamiyaw tagid no ako dira nga beloved wife no kadtuan ta na aton sini nga mga komentor no sa ako dira nga wife no nga naga-monitor gid. Thank you so much gid no nagalagabong kita dira. Shout out dira sa Technical Support Company no Regional Mobile Force Battalion 6 dira sa may Pidimon Fort North Dumangas Iloilo by Kabalikat Police Captain and soon no to be Police Major Nino Chester Carrasco. Sir, good morning gid. Tanan naton nga mga tropa dira. Of course no kung gusto nyo naman no pinakamanami nga set up sa inyo sining funeral sa inyo dira nga mga himata, abyan no kag pamilya nyo. Pinaka the best no nga set up no sa nga burial umpisa gid sa una mga kabinan. Pinaka the best nga makeup no. Isa ni sa mga makeup artist man no sa nga ila sining punerarya. Kadto lang mo sa pinaka the best nga serbisyo no, sang Bailon Funeral Home located at Cabatuan Municipality of Cabatuan, Iloilo mga kabinan. Just PM lang no kay Sir Jeffrey Bailon para nga matagaan gid sang manayanaya kag mayo nga serbisyo inyo sini nga loved ones normal sa kabuhi nga nagtaliwan mga kabinan. Sir Jeffrey Bailon, thank you so much kid no always sa imo sini nga support. We love you. Good morning kid. Yeah. Okay,
Jeffrey, no? So, Sir Jeffrey, no? May ara gid nga tinutuyo, no? Aton sini nga world-class technician nga makaistorya sa imo regarding sa aton sini nga programa. And kay Sir Cherry, no? Good morning. Watching from Banate MPS. Salamat gid, ma'am. Sa pagmonitor sa Subungaga, keep safe gid. Ma'am Lani Chin, no? Aton dira nga DCOP, no? Deputy Chief of Police at the same time, PIO man aton dira sa may Badyangan MPS. Salamat gid, Ma'am Lani. Sa tropa naton nga dira sa may Banate kag Badyangan, no? Are very active gid. So iban pa gid naton dira mga tropa. So intindihan man nato no ngati sako do damo sa mga ginaisikaso. From time to time ano, like and share gid kamo no kag monitor dira sa aton sini nga mga programa. Para nga ma-shoutout gid kamo no mga kabinan no sa mga tropa naton dira kag of course sa mga pamuluyo naton no alin sa mga mangingisda naton sa kadagatan pasaka sa mga kauturan naton nga mga mamumugon sa kabukiran. No, you're very much welcome no to drop your comment no sa aton sining comment section diri lang sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office, of course no sa official FB page man no sa DYIS 106.7 Radyo Ugyon no 106.7 FM no Radyo Ugyon Santa Barbara mga kabiyanan. No, nagapasalamat man kita no kay Mama Rena Navales di Batuan no aton madara nga Deputy Chief of Police at the same time no ang aton madara nga Public Information Officer no sa mga SNMPS. Thank you so much gid no sa mga tropa PIS naton dira. Mama Rena ma'am, salamat gid always sa pagmonitor man. RJ Kim A Espinosa, thank you so much gid no for monitoring. Good morning gid. Ay Angie Brabanso no, good morning sirs and ma'am, Ilonggo Caps, salamat gid. DJ Marie Diaz ma'am no, salamat gid no always sa pagmonitor. Good morning Alimujan MPS. Wow, thank you so much gid no kag sa tanan naton nga mga tropa dira sa Alimujan Municipal Police Station. Mga kauturan man naton dira. Ay Eunice Haki Pasyente, good morning sir no, God bless. Likewise gid no, thank you so much gid ma'am. And of course no sa Bingawan ni PS naton no ang aton sining pinaka-idol dira no kumaga world class ang performance. Very active no when it comes to public service no pagpalangga gid no sa mga katawhan naton dira mga pamuluyo naton dira sa may banwas ang Bingawan man ang very active kag gwapohon naton dira nga hepe no kabalikat police lieutenant no and soon no bala naton no to be police captain no Philip Hirao. Good morning gid kag salamat gid sir sa liwat no wala gid kami nalipat no sa imo sini nga sponsor nga matamis malaba-laba kag manamit nga saging. Tama gid ya kahamot no kag of course di kalidad gid yang kadlagkuon. Sir, thank you so much gid no mo gani nga palang luya na ko no sir, wala na ko no potassium di si Sarge Dignadice oh. Of course sir no, very much appreciated gid no alin sa aton sining Public Information Officer no kay Sir Aranyo. Manamit gid yang saging mandara sa Bingawan. Si ban nga banwa purbaan ta man no kay open man kita diri sa office sa kabalikat nato. Thank you so much gid sa liwat Sir Irao no kag sa mga tropa naton sa may banwas ang Bingawan. Mga pumuloy man naton dira no, maintain lang no sa bilog nga probinsya sang Iloilo, maintain lang naton na adlaw gid nga malinong kag matawhay. And good morning sir no Vicente. Ano ba? Bawang. Si Ma'am Sugar Lendra no ma'am. Thank you so much ma'am no sa pag very much appreciated gid. Of course no aton din nga world class technician niya ma'am. So isu ano niya no simple lang pero rock niya. Kabalikat tope. No kag sa duwa naton dira ka duwa ninyo dira ka mga kiddos no. Good morning gid dira sa may siyudad sang Pasig. Sa mga tropa naton dira sa may Pasig City Police Station. Good morning gid dira no sa mga ano naton dira no mga kopdana naton kay sa tanan-tanan nga mga pamuluyo sang Pasig City Iloilo. Angie Brabanso, so ma'am no coffee is live gid no. Thank you so much kapit ma'am. Do kag kanami gali ni no part ni sang kape no. Do kanami. Mamot-amot na kanami sang aroma gid ya mga bebe. Kasulit o kanamit-namit isang sabor. No gina-shoutout na gidira ang Railway Coffee. Dira sa may imagine ka lapas pa niya no. Pati aragid no naga-sponsor gid sa aton sa sining mahamot kag manamit nga kape mga kabanan. Shoutout
gidra sa liwat no sa Railway Coffee mga kabinan no pangitaan nyo na sa may La Paz, Iloilo City. Dali dira sa may tinda kabili ka tope no. So amo na mga kabinan. So amo na gani Ma'am Angie para nga maging active no ang aton sining ang aton sining mga utok dira. Aton sining mood no mag-active kita dira no kay ti coffee no niya isa sa mga stimulant nagapanami sang imo sila bla kun baga luya ka dira maging active ka mo na gani ati ang iban dira ginagamit magpulaw hindi man sobra no kabila naton tanan nga bagay basta too much gani no may bad effect man sa aton. Happy kita dira Ma'am Angie no thank you so much good. Okay sir Oscar Servidano thank you so much man sir. Okay, so balikan natin so tapuson na natin no. Good morning Sir Vincent no, watching from Demo Farm no Salakay Kabatuan. Wow, shoutout gid no dira sa may Demo Farm Salakay Kabatuan no. Pa shoutout gid no alin kay Sir Oscar Servidad. Sir, good morning gid sa inyo no. Kape kita. So balikan na naton mga kabiyanan. Aton sining mga komentar sa Subungagan no kadamo gino very supportive ginang aton sining mga dra no mga live viewers naton sa Subungaga. Nanay nga ibisitahan ati bala naton samdang vlog lang lamang mga kabenan mayra kita dra nga baw isa man sa mga significant accomplishment na naman no sa Iloilo Police Provincial Office. Truman sa aton dira nga very active no kag gwapohon no nga hepe sa balasan ng PS mga kabinan kay mayara kita dra ginlunsar no nga isa ka successful drug by bust operation kahapon nga adlaw mga kabinan. No tingon naton nga malabot sa linya no ang aton sining nga hepe no sa nga balasan ng PS. Okay ra na si linya ang aton sining nga gwapuhon no kag very active no nga hepe sa nga balasan Municipal Police Station no kabalikat Police Captain Renzo Martinez. Sir, good morning. Welcome gid sa aton sining nga programa Ilonggo Capson Air no upod masasubong aga kabalikat Vince sir. Yes, kabalikat Vince no. So good morning sa aton nga mga listeners sa subong nga programa no sa aton nga Ilonggo Capson Air. Yes sir. Sir no, thank you so much good sir always sa imo sining availability kagani sir no, hindi kinaton ni matago, hindi kin malipod manigar no. Isa na naman sa mga significant accomplishment na naman nato no sang balasan Municipal Police Station. Ito isa ka successful drug by bust operation no kagin lunsar naton dira no sang nagligad lang gid nga adlaw. Of course no may mga iban pagid no recoveries kita. Sir no for the information sang aton sining mga kauturan sir no mga live viewers naton in the whole province. As most especially sir sa mga pumuli naton dira sa may banwasang balasan sir paano bala naton sir ginlunsar ining drug by bust operation pag sino bala ining individual sir no ang iya sining alias ang aton sining nadakpan sir kabalikat Police Captain Renzo Martinez sir. Yes, kabalikat Vince no. So kagabi no July 14 is na-consummate no ang aton drug by bust operation. Yes sir. Alas 7:43 ng gabi no dito sa Puro 4 Barangay Salong, San Iloilo. So kabalikat Vince no ang aton nga subject sa pangalanan naton nga si Alias Putot. Yes sir. Nga makategorize naton bilang isa ka high value individual. Isa ini sa kano no sa residente sa natambek na lugar. Yes sir. So kabalikat din sa during the operation no kung sa diin na nakabakal lang aton na surveyor sang isa ka plastic sealed transparent plastic no suspected to be shabu. Yes sir. In exchange no sang worth 7,000 pesos kung sa diin na muning aton nga buy bust money. So kabalikat din sa during inventory is nakakuha kita no to include sa aton nga buy bust item. Yes sir. May 5 pagid kita no sang sealed transparent plastic nga nakuha sa iya possession. As well no idugang naton naka-recover kita sa isa ka unit sa caliber revolver no. Yes sir. As well loaded ini sa tatlo ka live ammunitions. Yes so, sir. kabalikat bench no kung tanawon naton is aton recoveries is may arak kita timbang no. Na more or less 98.6 grams.
Yes, sir. Kunyara ini standard drug price nga 670,480 pesos. Yes, sir. So, grabe no. Dako-dako naman yung recoveries naton. Sir, so, sir, no, kamusta bala, sir, ang reaksyon, no, sa aton dira nga mga pumuluyo doy sa sining isa ka successful drug bypass naman naton dira, sir, sa may Banwas ang Balasan, sir? Yes, kabalikat Vince, no? So, in history siguro, no, bilis sa Banwas ang Balasan is first time kita, no, nga nakakita ng isa ka drug bypass operation. Yes, sir. Sa medyo malayo, no, o kung nabukid ni area sa aton nga area of responsibility. Yes, So, okay, sir. kabalikat, no, it indicates lang, no, ng aton nga pamuluyo sa mga nabukid ni area, no, is nagabalik, no, ang salig nila sa aton kapulisan Yes, sir. para maghatag sa nga information, no, when it comes sa mga personalities Yes, sir. involving nga mga illegal activities, no. Mm. So, kabalikat Vince, more or less, isa ka bulan, no, ang aton nga monitoring sino nga aton nga subject, Yes, sir. kung sa diin na gintutukan nato, no. Even though sa mga medyo masako, no, kaya aton nga Banwa isa nagasaulog, no, sa nga aton nga months-long nga kapistahan diri sa Banwa sang Balasan. Yes, sir. So, ay tanigin lang taon, no, nga bilang hindrance sa aton nga mga police operations and other police functions. Yes, sir. So, mga isa mga bulan nga monitoring naton. Kaga sir, no, based aton sining padayon, no, nga investigasyon kag monitoring, no, kag sa mga impormasyon man naton nga nabaton, no, tuhoy sa sining isa ka high value individual nga nadakpan naton, sir. May idea na bala kita, sir, kung din sa nagakuha sa iya sining source, no, sa droga kag ang iya sini, sir, nga area of operation, sir. Yes, kabalikat Vince, no, so nga aton nga initial information, no, evaluan naton ining source sa nga aton nga subject is ang main source niya is coming from Manila. Yes, sir. Which is ang iya source diri, no, sa aton nga mga neighboring towns. Is hindi ta pa ma-disclose kabalikat Vince, no. Yes, sir. For possible follow-up police operations, no. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Yes, kabalikat, no. Siyempre, tanawon ta pa ni kung din ta mga anggulo, no, maibaluhan naton kag under investigation ta pa, no, as well as aton nga intel monitoring. Yes, sir. Para may baluan naton, no, kung din inigahalin ining nga mga source. As well, no, ang kabalikat din ang Yes, sir. area of operation niya is diri, no, sa aton nga mga adjacent and neighboring towns diri sa Banwas ang Balasan. Yes, sir, no. So with due respect, sir, no, sa sinang impormasyon gid, sir, no, ginarespeto nato na kay ti budlay na, no, kag kung mabalaan ni karon isa man na daan sini, no, sa ginabantayan naton nga gulo, no, nga ti magatudlo pag ini sang base may mga kaupdanan pag dira, sir, no. Ayas kabalikat Vince, no, so ginalawa na disregard nga no. Yes, ang sir. gulo, no, nga base may makakuha pa ta other information. Pero ang tanawan naton ini nga aton nga mga far-flung barangays, no, sa aton nga Banwa is medyo malinong. Yes, sir. So I think ginkuha nila ni, no, as avenue and opportunity para magbaligya na mag-engage sa illegal nga droga. Yes, sir. So based ni, sir, no, sa nakita naton diri, sir, nga graphics, no, nga gina-play man naton while sa aton subong nga phone, but sir is iniblang gin na mention mo man, sir, nga may armas kita nga na-recover. So during that time nga nag-conduct kita sang sining drug bypass naton, sir, hindi man ni, sir, hesitant or mayo man, sir, kay wala man ni nagbato kay may armas mo ang aton sining nga suspect, sir? Yes, kabalikat mo. So aton nga drug bypass operation, so of course, no, nga aton nga safety first is wala ta din na ginakalimtan, no. Yes, sir. Of course, nakataya ang mga as well as ang kabuhi sa profession sa aton nga mga tao. So during operations is go-upod kita, no, para hindi ka pagpabayaan ng aton nga tao kung kabalo kita, no, kung anong sitwasyon sa area. Yes, sir. So during that time wala na siya na no, na ginhesitan kay siya mismo na pivot naman. So sa swift action yung sa atong nga surveyor is we were able to to pin down as well as nalabok man dahil ng atong nga mga witnesses sa area. Yes, sir. So mayo gid, no, kay te very cooperative man nga aton sining suspect. So far, sir, no, sa aton pag ini, sir, nga dugang monitoring kag mga impormasyon man naton, sir, nga nabaton regarding bala, sir, sa background, no, sang sining nadakpan naton nga HBI, sir, kon high value individual, may mga previous pag ini siya bala, sir, nga case or record dira sa sila nga barangay, sir? So sa aton record diri kabalikat ng isa negative ini siya.
But of course, no, sa aton nga intel monitoring is binalang taon nato no kanang estado sa aton nga subject. Yes, sir. Ini siya no dati isa nagaobra sa mga bulangan. Damo siya rackets pag other businesses, no. So gin background check nato ni baluan nato no nga ini siya isa madugay na nga nadula sa mga klase nga business. Yes. Pero makibot kita no nga ini siya isa miyara other source sa income niya nga wala ta mabaluan. And we conduct thorough investigation, no? And positively nakakuha kita information ang ining other racket no is amuling pamuligya sa illegal nga droga. Yes, sir. No, so amo na tani blood sir, mabalman naton nga mapisan man sa tani galing kay illegal lang. Yes, kabalikat, no. So damo means tani, no, nga kung gusto pa din na maghamay ang aton sa mabuhi. Yes, so I don't know kung anong ilang desisyon nga engage sila, no, sa pagbaligya ng hini nga illegal na droga. Yes, sir. So are sir, no, last na lang sir, no, regarding naman sir sa status sang aton sinisubong suspect sir, kamusta ni sa subong sir kag sa dinis sa hamtang sir? Yes, kabalikat Vince, no, so kadugay after sa aton nga bypass operation is gilayon, no, nagpa-medical ini nga aton nga subject. As well as subjected, no, sa drug test dito sa aton nga crime lab, no, sa Iloilo City. Yes. And turnover, no, sa aton sa mga drug items. So subong isa rin no, sa hinakop naton ang aton nga subject. O naton arrested, which is we were going to file, no, karon sa hapon sa violation, no, sa paglapas ng Republic Act 9165, specific, no, Section 511, Republic Act 591. Yes, sir, no. So duwagid ni. So mayugid nga balita para sa aton dira nga mga kauturan, no, kay mga pamuluyo ginanaton sa may banwa sang balasan. So sir, no, lastly sir, ang imo na lang sir nga mensahe kag panugyan para sa aton sining mga live viewers, mga tagpalamati naton sa subong nga aga sir, no, kag especially sa mga pumuloy naton dira sa may banwa sang balasan sa aton sining padayon nga ginapabaskog nga kampanya kontra illegal nga droga. Ang imo sining nga mensahe kag panugyan sir, no, kabalikat Police Captain Renzo Martinez sir. Yes, kabalikat Vince, no. So on behalf, no, sa Balasan Municipal Police Station, pasalamat kita, no, sa aton nga mga lideres nga gabulig kada suporta sa aton nga kapulisan. As well as, no, palabot naton sa aton nga mga pumuluyo, hindi lang sa Banwasang Balasan, no, nga aton nga Ilonggo Cops, isara din, no, sa palibot naton para ma-maintain ang peace and order, kada safety, no, sa aton nga pumuluyo. And as well, no, continuing ang aton nga campaign against drugs, another form of criminality din sa probinsya sang Iloilo. Yes, sir. So with that, sir, thank you so much gid always sa imo sining tion nga ginatag sa ato, no, despite sa kasakuon. God bless gid sir, no. At the same time sir, congratulations gid for the job well done, sir. Yes, kabalikat. Thank you so much. God bless, no, to all Ilonggo Cops. Yes, sir. Thank you so much. Ato na batian mga kabyanan ang aton sining gwapohon, no, kag very active gid, no, nga hepe sa Balasan Municipal Police Station. Kabalikat Police Captain Renzo Martinez mga kabyanan. So congratulations gid, no, sa tanan nga katapo sa Balasan MPS, ilabi na gid, no, sa tracker team naton dira. Wow, no, hindi niloglaw mga kabyanan, no, isa ka high value individual, no, newly identified siya, no, kay based sa mga backgrounds niya, limpyo man. Agati apang abe lang gid siyang iban, no, nga ang iya sining trabaho do kasimple lang. Dahil may mga illegal pagid gali nga ginaobra. Manabla mga kabyanan, no, dako gining bagay, no, ang na-contribute na naman, no, sa aton sining Balasan MPS. Dako nga bule gidra sa banwa mismo, no, sa Balasan mga kabyanan. Isa na naman, no, ka individual, no, nga kung sa diin handa naman pagduso kag pag-impluwensya dira sa paggamit sa sining illegal nga droga na pin down sa aton nga mga tropa dira. Congratulations gid, no, sa luwat kag of course, no, ang aton sining Balasan MPS, no, headed by kabalikat Police Captain Renzo Martinez. Kasi ang balpagan ni Sir Martinez, so still very active, no, continuous monitoring gid. Kasi basta gani nga nanungod sa sining kampanya naton sa illegal nga droga and of course, no, all forms of anti-criminality campaign naton. Wala gid naguntat man ang aton dira nga mga Ilonggo Cops dira sa may Banwasang Balasan and all over, no, in the province of Iloilo mga kabayan. Nayamak mo 647
2,000 mga kabiyanan. Kadako-dako na ning balor, no? 98 grams. Kung imagine that mga kabiyanan, no? Kagti hindi gina naton pag itulirahon. Kanino pa dayon na ginaton din ang ginapabaskog, ginapapag-on. Tanan naton sini nga mga anti-criminality campaign. Dalom gid no sang mabaskog nga liderato no sang aton sini nga Deputy Regional Director for Operations. At the same time mga kabiyanan, no aton sini nga officer in charge no diri sa Iloilo Police Provincial Office, kabalikat Police Colonel Roland Vallejo Bulalaka. In every successful operations nga maangkon sa aton sini nga mga Ilonggo Capital, we know no we felt no sa aton sini nga mga tagipusoon ang unwavering support gid no sa aton sini nga mga pumuluyo. So that is why we thank you so much gid no sa aton dira nga mga pumuluyo nga ara gid ang willingness bala sa pagbulig sa aton sini mga kapulisan. Ang ating matapna ni ang tanan-tanan naton sini nga mga anti-criminality campaign, especially sa sini nga illegal drugs mga kabiyanan. Balaan man naton kun ang epekto sini, no? Magamit ka da, no? Magamit ka, maguba utok mo, guba palawas mo kay usually ka wala ba nang gagamit ni way naganit kung kaon kay feeling mo busog ka, no? Kaya ang term pagidab lang high ka na. Sustineron mo na, no? Kaya ra ka na day. Wala ka na karon gamiton kay gapangita lawas mo. It will create another crime, no? Mang-hold up ka dira kag tanan-tanan gurong gamit sa balay nyo, sipot na kayo, ubos mo na pang baligya para lang ang masustineran ni mga bisyo. Kay ka na buwas damlag, guba pa pangabuhi mo, including sang imo sini nga pamilya. Kaya amo na bala no, tama ka komplikado gid do ang effect. Kasi kita mag involved no sa sining illegal nga droga mga kabiyanan. Thank you so much gid sa liwat no sir no, kabalikat Police Captain na Renzo Martinez. Antes naton balikan no ang aton sining mga commenter sa subungaga. No comment lang mga comment na kay balikan naton na mga kabiyanan. Mga kabalikat naton. Ato naman subong kamustahon no. Halin dito sa may 5th District of Iloilo mga kabiyanan. Ato naman nga bisitahan no ang aton sining 1st District. Imagine ka no, halin sa 5th District pakadto sa 1st District of Iloilo. Malupad na ya manananggal. Ato naman nga kamustahon kati do kahapon man nga adlaw no, may ara naman kita impormasyon nga nabaton. Ang Uton Municipal Police Station mga kabiyanan no, may ara nga na apprehend kaysa ka top 7 no, most wanted person no, provincial level. Tuloon nato ni no sa aton dira nga very active man kag gwapahon no nga Deputy Chief of Police. Public Information Officer no sang Uton Municipal Police Station, kabalikat Police Captain Lolilin Talamilio. Standby ang mga kauturan nato na wait lang gid. Wait lang gid. Pa no, tingaon ginaton nga malabot sa linya mga kabiyanan. Amak mo no, isa ka top most wanted ni. Dapat ginaton man nga ti ipabalo sa aton sining mga kauturan. Wala kita nagauntat dira no sa pag pangdakop no sa mga wanted person sa probinsya naton. Okay, mga kauturan, yara na sa linya no ang aton sining gopahon kag very active no nga Deputy Chief of Police at the same time no Public Information Officer no sang Uton Municipal Police Station no kabalikat Police Captain Lonelyn Talamilio. Ma'am, good morning. Welcome gid sa aton nga programa Ilonggo Capson Air. Upod man sa subungaga kabalikat Vince, ma'am. Good morning kabalikat Vince, kag good morning man sa tagpalamati isang Ilonggo Capson Air. Yes, ma'am. Thank you so much, ma'am, no, sa imo naman nga tion sa subungaga. Naton, ma'am, no, masako-sako kita dira kay ti amo kita dira sa mga asikaso, no, bilang of course, no, sa aton sining nga profession as bilang Ilonggo Cap. So, ma'am, no, sa subungaga before kita mag-start sa aton gali nga interview, ma'am, no, regarding sa aton dira nga accomplishment. Ma'am, by the way, kamusta ang chimpo dira, ma'am, sa Banwasa nga Uton, ma'am? Medyo hindi tama kainit, may galom. Pag hindi natin makita si Haring Adlaw. Okay. So, same medyo diri, bugnaw. Ma'am, no, mabugnaw gid. So, same kita diri sa may Banwasang Tatabara. So, magungguo man, no, kag may lakip nga pagtulo talithi.
Oo. Yes, ma'am. So, ari ma'am, no? Ari ma'am, hindi man nato hindi matago kay ti ari ano kung may mga obra kita nga mga accomplishment, bali no, isagin ni sa mga significant accomplishment naman naton dra no sa may Uton Municipal Police Station. So, ma'am, no, for the information gid sa aton sini nga mga live viewers, mga tagpalamante naton sa subong aga, especially ma'am no sa mga pumuloy naton dira sa may Banwasang Uton, ma'am, paano bala nato nadakpan kag sino bala ang alias no kag ang kaso no sang sining top most wanted person nga nadakpan naton, ma'am, kahapon nga adlaw no dira sa may Banwasang Uton, kabalikat Police Captain Lonelyn Talamillo, ma'am. Okay, once again, good morning, Vince. Yes, ma'am. Kahapon July 14 at around 10:09 in the morning ang tracker team headed by our acting chief of police, Yes. able to arrest our provincial top 7 most wanted person Yes. at Barangay Abilay Norte, Uton, Iloilo. Yes, ma'am. So nga aton sini ma'am nga suspect, ma'am, sino ganin ning alias ya, ma'am, kagang iya sini nga edad, ma'am? Pagkatawag na natin siya kay alias Cedric, Yes, ma'am. 19 years old. Yes, ma'am. Kagang iya sini nga background, ma'am, ano siya, estudyante, ano ni sa, ma'am? Hindi man siya estudyante, single, president of Barangay Abilay Norte, Uton, Iloilo. Yes, ma'am. Jobless, ma'am. Yeah, jobless. Unemployed din siya. Yes, ma'am. By the way, ma'am, ini nga case, ma'am, natabo pa gani sa nga sano gani, ma'am? Somewhere, mga March 2024. Okay. So, ini nga kaso, ma'am, by the way, no, for the information sa aton sining mga live viewers, kag tagpalamete naton, ma'am, ano ganing kaso niya sini, ma'am? Statutory rape under Article 266A of Revised Penal Code. Yes, yes, ma'am. So, ang ining si alias Cedric, ma'am, is tumandok gid sa Banwasang Uton, ma'am? Yes, sir. Okay. So, ma'am Lonelyn, ma'am, no, dugang na lang naton ining sa aton sining top most wanted, no, nga aton sining nadakpan gapon nga adlaw. Malawig-lawig, ma'am, ang aton sining monitoring mga pilabla ka semana or bulan, no, before naton siya nadakpan, ma'am. Mga binulan, guro, sir, kag before natin siya madakpan, before ma-implement ang warrant of arrest niya. Yes, ma'am. Kagang iya nga status subong, ma'am, din sa subong namtang, ma'am. Ay siya subong sa pag-inakob sa Uton Municipal Police Station, place sa aton custodial facility. Yes, ma'am. So, with that, ma'am, no, ang ato na lang sining mensahe, no, para sa aton sining mga live viewers, mga tagpalamati naton sa subong mga tinion, especially, ma'am, no, sa aton dira ang mga pumuluyo sa may Banwasang Uton na natuhoy sa aton sining padayon nung ginapabaskog nga anti-criminality campaign against wanted person, ma'am. Imo sining mensahe kag panugyan, kabalikat Police Captain Lonelyn Talamillo, ma'am. Okay, sa mga in relation sa case nga ni subong na tabo, yes, reminder lang naton sa mga ginikanan, sa mga guardian, sa mga kabataan, especially ang mga minor, i-monitor gid naton ang aton mga kabataan, kung sino ang ilang mga upod, kung sino ang ilang mga barkada, kung din sila nagalagaw, kag kung ano ang ilang ginaobra. Kay sa mo sining hitabo, bali friend din sila mo. Yes, ma'am. Tinagsalig man ang iya nga guardian nga okay lang siya, wala siya kabalo nga diri nakalabot. Amo ni nilabotan sa iya nga apo. Yes, ma'am. So, no, kasubo nga balita, no, kung bagati nagsalig kita pero hindi magali masaligan, dapat sa subo nga chimpoy, ma'am, ya, hindi na lang kita yung magsalig, no, para nga safety kita. Oo, ma'am, o ganin hindi na lang magsalig. Yes, ma'am, no, kagay ni ma'am, no, dako naman nga bagay kay natagaan naman sang hustisya, no, ang natabo sa sining biktima nga titi, which is based sa aton impormasyon nga baton, ma'am, friend jam lang ni ma'am, no. Ay, friend si bakada ni sila. Yes, ma'am, no, kilalahay. Parablati mayo ni ma'am kay natagaan na hustisya ining biktima. So, ma'am, thank you so much gid for that wonderful message para sa aton sining mga kauturan. Kag ma'am, no, keep safe kita always. God bless you, ma'am, and congratulations gid. Good morning, God bless, and keep safe, man. Yes, ma'am. Thank you so much, kid. Ato na batian mga kabinan. Ato sinigwa pahon kag very active, no, nga public information officer at the same time, no, a deputy chief of police. A deputy chief of police, kapilit la na. Sa Uton Municipal Police Station, kabalikat Police Captain Lonelyn Talamillo.
Wala no, friend lang. Actually no, kung gusto nato yung safe kita. Tingin mo nga kabataan, especially kung babae, mga katuran. May privacy ginaya, no? Labi na gid sa sulod sa panimalay, no? Hindi man pwede. Even gani no, dapat gid tagaan naton sang respeto mga kabebeyan naton, no? Laing gid nung may boundary bala, no? Although tatay mo na, although utol mo man ang lalaki, baka isa mo na or friend mo na, hindi dyan mga kabinan magsalig. Kasi numero 1 no, nga kontra naton is ang kailigbon sa unod bala, no? Last of the flesh. Which is nga kung hindi kita dira kabalo mag-control, ati baldain no, sala ginaya no, sinful in nature gid mga kabinan. Muna bala nga ang importante dira no, ma-monitor nato na mo to ganay ambal ni Mama Lunilin nga 24/7 dapat ang aton sini nga mga kabataan, especially mga dalagingging na no, mga 10 years old and above bala no, dapat ginato na bantayan, especially nga makita naton no ang aton sini nga mga kabataan dira 10 years old pero mayara kita mahambal bala naton ginunahan na sang ila sini nga lawas no. The age of puberty lang mga kabinan, kumbaga kung sa term naton nagahinupang ati ang ila lawas na unahan na pero ang isip-isip bala bata pa na niya. Kumbaga amo na dapat ginaton nga protektaran ang ila sini nga privacy no, as being a female mga kabinan. Parang layo gid sa harm no or danger dira. Monitor tagid no, even sa mga tawo nga ginasaligan naton, i-background check tagid no. Budlay no, hindi kita magsalig. Alam mo ang future sang kabataan naton dira nakasalalay no kung paano naton i-handle ang mga situation which is ngati makatagid sa ila sang suporta, makatag sila sang proteksyon no mga kabiyanan. So, dapat priority naton ang safety sang aton sini nga mga kabataan. Kung laki man ang imo bata no, pilion taman ang ila sini nga ginasundan. Kaya tandaan naton damo sang mga factors nga mga apekto sa attitude, sa karakter, makadamage da sa isip no sang inyo dira nga mga kabataan. So, pili na lang kamo sang grupo no nga updan sang inyo sini nga mga kabataan mga kabiyanan. Better siguro ang grupo nga dalon ka sa ikaayo, dalon ka sa kaayuhan, dalon wala sa highest peak no sang ila sini nga success. Makabulig bala dara sa inyo sini nga kabataan, sila sini nga career sa pag-eskwela, sandom nila sa pagpangabuhi mga kabinan. Nga grupo nga pasikat, why na ya? No, a big no no, thumbs down gi kita dara. Dalon ka sa dalon ka sa kalainan. Tilawin ni bing tilawin ni bing shabu bing, tilawin ni bing marijuana bing, ay kundi mo tilawan niya hindi ka in sa grupo. Kung ikaw man niya karon no, hapos lang na no, kung ikaw man da curious man no, out of curiosity sake no, nga tilaw-tilawan mo da. Kung nabibaw wala gid ko ni katilaw-tilawan tabi. Dira na no pisa sa tilaw-tilaw. Basta nga ma-enjoy ka na kay in ka sa grupo mo. Kasi sa mga kabataan naton dira nga nakaintindi. So what no? Ano ning mahatag sa akon? Dapat antes ka na mag-involve sa mo sina nga bagay, mag-dare ka sa pagtilaw sina. Mangkuton mo na ikaw gulingon mo, maka nami na bilang benepisyo sa akon. Ako ni bilang bulig sa akon kag sa akon sini nga pamilya. Ako bilang bulig na sa akon sini nga future. Which is tama gidya ka halit no sa aton sini nga mga kaugalingon. Tama gid ka halit sa aton sini nga health, sa imo sini nga utok. Ako nano padara nga mga bagay mga kabinan nga makahatag sa aton sang or makaguba sa aton sini nga kabuhi. Ikawan naton mga kabinan. So please no sa mga parents, sa mga guardians naton dira, monitor nyo gid no kag of course safety first gid no para sa seguridad sa inyo sini nga mga kabataan mga kabinan. What no, congratulations gid no sa aton sini nga Uton Municipal Police Station headed by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Abner Tihurdan. Tanan naton dira nga operating team no nga to make this operation successful. Takop sa siningkay alias Cedric. So muna bla tawag nga justice has been served. Pagati basta ganit naga-pray kita, guidance kita sa aton sinimal nga makako, kinatugyan naton siya no, time will come no ang justice shall prevail gid mga kabiyanan.
Congratulations gid no sa mga tropa naton kag still no sa aton sini 43 ka mga police stations and including no duwa naton sini ka mga mobile forces. Thank you so much gid no halin diri sa inyo provincial headquarters, especially sa aton sini nga Deputy Regional Director for Operations, at the same time no concurrent nga officer in charge naton diri amay sa aton sini nga mga Ilonggo Cups no diri sa Iloilo Police Provincial Office. Nagapasalamat gid no sa tanan-tanan naton dira nga mga tropa no ara sa ground no ngati adlaw-adlaw ara no sa paggahatagid no sang serbisyo, gahatagid sang seguridad sa aton dira nga mga pumuloyo, mga estudyante naton no sa matagadlaw no nga namin tinar ang kalinong kagataway kag nagpangdakop sa mga kauturan naton dira nga nagaobra sang kabulastugan or katontuhan no ngati matagaan man hustisya mga naging biktima. May salute yun no sa mga tropa naton dira sa ground mga kabyanan. Sa oras nga alas 10:59 na discuss patatani. Ano boss kita ba no kay may mga safety tips pa kita dapat sa road safety nato. Regarding no papas na lang naton before we end sa Subungaga. So don't worry no sa mga ano naton dira sa mga comment naton dira. Basaon ta na so gina-remind lang naton kamo no please tutukan no buwas nga adlaw. No kay ting aton sining Iloilo Police Provincial Office no isa sa mga strategic approach no sa aton sining Iloilo Police Provincial Office headed by our DRDO no Sir Bulalakaw. So, nagadihon ka tadre no sang aton sini nga segment sa aton sini nga programa Kape kag Balita. Bantayan nyo buwas nga adlaw mga kabinan ini no nanungod sa sining issue bala no sa mental health no. Which is nga ti dako gin nga bulig no ma-educate kita, magtaas ang awareness naton para sa mga kilala naton, pwede man naton masugida kung paano i-handle ang tawag blang nga stress. Kaya last time nag-discuss kita diri with Police Corporal Princess Ruth Margaret Estabilio nanungod bla sa stress, distress or stress management no ti dako nang issue no about mental health. Ti mera nga use stress no kumbaga stress ka positively. Mera kita nga distress, so ang distress stress ka negatively. Kumbaga stress ka tungod sa mga problema, mga stress ka tungod sa kalipay no duwa na siya na use stress and distress mga kabayan. Namon sa isang stress kambal kita nga stress lang lo usually sa aton sini nga pagintindi no usually no kag common gid no nga aton sini nga pagintindi pagambal naton nga stress problemado na no. Pero gani kung ikaw gali ang nalipay man nami ang imo mudo so you stress gali na no kumbaga positive na yang klase sang stress. Ano adamo pa kita sang tun-an dira no about mental health mga kabyanan. Buwas nga adlaw no kung paano bala naton i-handle no kung ikaw dira problemado, kung paano mo dira i-handle imod sini nga mga problema, paano mo mapangitaan sang solusyon. Hindi lang man problema na mga kabyanan, hindi niya solusyon no ang pag-utas ang aton sini kaugalingon nga kabuhi para makalikaw kita sa aton sini nga problema. Ginatag na sa aton no sa aton sini mahal nga bakako, I do believe no in the divine providence no. Hindi na pagatag sa imo ina nga problema, ina nga mga saralikwon no kung hindi mo masarangan. Ako niya ang prinsipyo ko dira mga kabyanan. Don't problem your problem no because your problem is God's problem. Ginoo matag problema, Ginoo man ang masulbar mga kabinan. Bantayan buwas nga adlaw mga kabinan sa aton sining programa Kape kag Balita with Police Corporal Princess Ruth Margaret Estabilio no aton sining resource person. Buwas no ma-discuss gina naton mga kabinan. Sa Subungaga no para sa dugang naton nga mga comment no sa Subungaga no kay Sir Oscar Servidad no thank you so much sa liwat sir kay Sir J Millamena no Batad PIO watching God bless everyone. Likewise gid ra si mo sir kag sa tanan naton nga tropa dira sa Maya Batad MPS. Keep safe ka mo dira and God bless gid Sir J Millamena. Kay Christy Hablado Cabo, ma'am salamat gid no dira sa Haniway MPS. Thank you so much gid sa mga tropa naton dira kay Sir Camerengda sir. Good morning gid kay Sir Ayaga no aton dira nga hepe. Safe gid no sa tanan naton nga tropa dira no kabay pa ngati madamo pagkikita sa mga accomplishment. Especially no kagapon nga daan no may accomplishment na dira gali no ang aton sining nga Haniway MPS. No ining successful drug bypass operation no 5 AM no sang July 14 2025. Kay mga madakpan no sang
tracker team no sang Haniway MPS, of course no, headed by Sir Ayaga. Si alias Nunoy no, isa ka 28 anyos no, single. Lalaki no, kag of course no, jobless ini. Dito sa may Karigangan Haniway Iloilo. Recover sa sining suspitsado ang 7 grams no sa sining suspected siya buo. Standard drug price nga 47,600. Congratulations again no sa atong dira nga Haniway MPS no, successful drug by bust operation mga kabiyanan. Una no, padayon lang kita no kag sa atong dira nga mga stations pagid no. May na monitor dira no, continue lang kita mga kabiyanan. Congratulations again sa liwat no Haniway MPS. And of course, ang Carles MPS nato nagamonitor man sa Subong Mang Tinion. Thank you so much, Gil. Sir Garnase, sir. Good morning, Gil. Kung natin MPS nato nagamonitor man sa Subong Aga. Salamat, Gil. Ma'am Angie Brabanso. Wow, nag-send si Ma'am 50 stars. Thank you so much, Ma'am. God bless, Gil. And blessed Tuesday morning dira sa imo, Ma'am, no? Keep safe kita dira always. At may ano pa gani, may shout out pa si Ma'am Cabon, no? Si Ma'am Christy. Happy birthday sa akon pa kaisa, Julie Luable. Sa nga Badyangan, no? Iloilo. And to my apo, no? Happy 3rd birthday, Chanti Tabano. Wow, happy birthday gidra sa inyo. Greetings no from Mama Christy Hablado Cabo. Enjoy your special day dra no sa mga birthday celebrants naton. Dra sa Maya Banwa man sang Badyangan no, keep safe gid kag blessed morning gidra sa inyo tanan. Sir Jeffrey Bailo no, still gyapon nagamonitor sir. Salamat gid. Ang Ahoy PNP PCR nato nagamonitor man sa Subungaga. Thank you so much gid no kay sa Dalipi dila sir no. Good morning gid. Kay Nunong Enrilet, salamat man no. Good morning gid. And of course no sa isa man no sa mga mapisan ginaton gwapahon kag very active man nga Deputy Chief of Police at the same time Public Information Officer sang Dingli MPS no kay Ma'am Kabalikat Police Lieutenant and soon no to be Police Captain Saibil Himoko. Ma'am, good morning. Salamat gid sa pagmonitor. Michelle Consumo Garcia. Ma'am, good morning no kay Kagawad. Dira sa may barangay Kipot. Salamat gid ma'am no. Thank you so much gid no sa pag guest no sa aton dira nga Ilonggo Capson Air no last Sunday. Continue the good work gid ma'am sa inyo dira no kay Kagawad GLX pagid no kay sa tanan nga katapo no sa mga barangay officials naton dira sa pag-cooperate no or pag-cooperar no sa aton dira nga gin-launch no nga outreach program sa may barangay Kipot Haniway Iloilo no. Shout out gid sa imo ma'am kag sa imo family. Keep safe good always and God bless gid ma'am. Michelle Consumo Garcia. Tatani Provido July. Good morning sir no, watching from Naik Cavite. Good morning Mina. Salamat gid sir. Ma'am. Nuga sala-sala man kita ba? Tao lang. And kay Joanna Isabella is watching. Salamat gid ma'am no for monitoring. Good morning and keep safe everyone. God bless us all. Yes ma'am, God bless you too. Kay Dina, thank you so much ma'am. Mela Bebs no, Alapaap siya. Shout out sir from Barangay Tupas Carles Ililo, watching live. Wow, thank you so much gid no. Dira sa may Barangay Tupas Carles no. Shout out gid dira sa mga kabarangay naton dira. Keep safe gid mo dira. Blessed Tuesday morning gid dira sa inyo tanan. Shout out gid no halin kay Mela Bebs Alapaap. Keep safe gid ma'am no. Salamat gid sa support. Tamiyaw ta gid dira no mga kaupdan naton dira sa Picado no sa aton diri nga Picad no kay Sir Baba dira sir. Thank you so much gid always pag monitor. Kay Sir Producers no, thank you so much gid always no. Kay Mama Latuab dira no kay classmate dira Catherine. Thank you so much gid sa pag monitor. Wala na kita sang chimpo mga kabenan. Namuyad to ang nadulong naton sa inyo nga mga balita no, mga talupang don nagabaga kag of course no mga isyu kag mga accomplishment gino sa aton sini nga mga Ilonggo Cup sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kip ang mga proyekto kag inisyatibo mga kabenan. Natalay na makita buwas nga adlaw. Still no naka-tune in ka mo mga kabenan sa DYIS 106.7 FM no, Radyo Gyon Santa Barbara.
kaalwan man no ni Doc Dennis Superficial kay Sir Buboy Sukal dito ng aton dira nga station manager. Kay kanday Ma'am Zoila dira no kag sa tanan nga katapo sang Radyo Ugyon Santa Barbara. Lakip no ang aton dira nga world class technician no kay Sir Genesis De Mehelio. Thank you so much gid no. Kilita na naman kita sa liwat no buwas nga adlaw. Kung sini nga kape kag balita. Please support no muna no ang aton dira nga kape kag balita from Monday, Wednesday, Thursday, and Friday mga kabinan. And every Tuesday no amo nang aton dira nga time slot no with nor nakatay up kita with Radyo Ugyon Santa Barbara from 10 to 11 AM. Then ang regular program naton yang kape kag balita naton nya from 11 to 12 noon no mga kabinan. So thank you so much kid no gina-shoutout ko man dira no ang aton dira ang world class no amigo ko dira kumpare ko no nga barbero. Kung gusto nyo pinaka the best di kalidad nga gunting kag mga ribandra visitahan nyo lang no ang Don Don's Beauty Salon located at Sitio 5 Zone 5 no barangay Igang Pototan Iloilo. Kalipat pa ko no. Ang Don Don's Beauty Salon mga kabinan. Si Prilin Don Sopranes dala pre good morning guys. And of course no diri man kung diri ka mo sa Banwa Santa Barbara madara ang suki ta no kagay na pa shoutout gid sa aton sining Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Si Sir Gerard Castor no ang aton dira nga the best man no nga barbero man nato. Kung gusto niyo magpagunting sa inya no kadto lang mo no dira sa may Bangga Merlo no going to New Lucena blang Bangga para lang dira ang Gerard Barbershop mga kabinan. Sa liwat no ginatami ito gid ang Railway Coffee no thank you so much gid for the sponsor wala na ko gani kape we need much we need more. Thank you so much gid no kag shout out gid dira sa Railway Coffee dira sa may La Paz Iloilo City. Kaya manong dira Pinoy no fish stands no dira sa may dapitan na Putotan Iloilo. Gusto nyo preska kag mga di kalidad nga klase sang isda. Try to visit no Pinoy fish stands dira sa may dapitan Putotan Iloilo mga kabinan. And of course may Banwa naman sang Bingawan. Kung gusto dira may mga traditional bulo kita dira mga kitchen knife no kag ano pa dira nga klase sang patalon. Ano ginagamit nato pang household bala no ato lang mo dira pangitaan nyo lang dira sa may Bingawan Badyangan Iloilo. Mr. Rodel Ergonia ang isa sa mga mabaskog kag mapag-on no nga panday no may Bingawan Badyangan Iloilo. Okay, may papas kita no na mayo kay nakaingagaw si Mama Princess, Police Corporal Princess Ruth Margaret Estabillo ang aton sining resource person buwas na. Lagi kami ni buwas ang partner ni Mama Princess sa paghatag sa inyo sa mga impormasyon no natuhoy sa mental health naton mga kabinan. Para ba na naton no ma-manage no ang stress naton mga kabinan or distress mga kabinan. Nakita liwat no pa shoutout ni Mama. Good morning kabalikat no Vince, God bless IPPO kape kag balita. Likewise gid sa imo Mama, keep safe gid always. Damo gid nga salamat no sa inyo sining pagtutok sa aton sining programa kada Martes nga adlaw. Of course tie up with DYIS 106.7 FM Radyo Ugyon Santa Barbara. Yang aton sining programa ang ginhulat-ulat sang tanan kag ang ginakalangkagan. Wala sang liwan kundi ang Ilonggo Capson eh. Alan sang aton Deputy Regional Director for Operations and concurrently the Officer in Charge of Iloilo Police Provincial Office, Miss Colonel Roland Vallejo Bulalakaw, kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Sa aton sining technical side, ang aton sining partner always in crime. Aton sining world-class technician, ang gwapuhon, tisuyon. No, Staff Sergeant Christopher Tupi Dignadisi. Ako naman ang inyo kabalikat angkor until buwas naman. Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Inyo masaligan.